ni karon nga mga kabombo, no? So gamay man lang kung tani ning bagay sa pasiguro nga ang aton sini nga mga mayor nga dalanon mangin matawhay kag ang dalagan sang trapiko mangin manageable sa aton sini nga mga kuturan. Tiyang mga traffic enforcer naton banwa gin-deploy ina sila para nga mapasiguro nga ma-manage siya sang mayo ang flow sang traffic kag kun may mga nagatuga sang violation gilayon nga madakop, mareprimand bisan pagani sa aton sini nga mga kabumbo kung kaysa ginakonsiderar man sa mga traffic enforcer na ibaluan taman ina ginapasinsya kag ginasaway na lamang sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang punto sina diri nga kung ginasaway ikaw mas labing maayo nga magsunod na lang ikaw, no? Sa mga drivers bla hindi mo na lang iya pag himuon nga rason nga tiyang iban gani to nagabalabag man nga ako lang yang ginsaway ninyo. Mas maayo pa siguro kung magtuman ka na lang, iplastar mo maayo ang imo siniiya nga salakyan, total why man ganito dumili sa mga traffic enforcer, why ka man ginambalan siguro nga hindi ka na di magpark. No? Tiyang dalagan sang istorya is that nga ginapatadlong man lang sa imo sini nga salakyan kay nagabalabag sa dalan nga posible makatuga sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Timbes kung tani gin usik sang tsimpo nga nagbais ikaw, kung nagsunod na lang ikaw, kag itugya na lang sa traffic enforcer ang ila sini nga trabaho nga sawayon man to ang iban nga nagabalabag or posible makakos sang pagpugok sa dalagan sang trapiko. Hindi lamang kay sa nasambitan sining area, kundi sa mga area man sa aton sini nga mga kabumbo, sa mga mayor nga dalanon diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Way man guro sang diferensya kung magpati kita sa saway or patadlong abi sang aton sining mga salakyan, sining mga traffic enforcer. Ti karon banwa kay naglabot sa punto nga nagpagwa ka pa ibo iya sang imo sining patalom. Kag kasubong nga sa pagpagwa mo lang sa imo sini nga patalom tinong bot mo silingon, gina-threat mo na ang mga driver or ang mga traffic enforcer rather. So ini sila ang nagpangayo sang assistance sa aton sini kapulisan kag amo nang resulta, no? Ma-file sang nagakaigo sini nga complaint batok sa imo. Ti anong mangin resulta sini? Pananglitan nga may kaso na ikaw later on sa aton sini mga kabumbo ang mahulan sini ikaw sa gyapon nga driver nga ti nagpadaog-daog sa kainit sang imo sini nga ulo. Ikaw magyapon ang mahulaan kay man ti kung may kaso ka sa aton sini nga mga kabumbo. Maguba ang imo sini iya nga oras sa pagbiyahe. Ti kun amo man lang imo sini nga palangitan-an ti makatuga sang huol kag problema sa imo sini nga pamilya nga nagasalig sa imo sini nga kinitaan. In fairness sa aton sini nga mga traffic enforcer, ti may mga nagkalain-lain naman sini nga mga seminars, no? Mga evaluation kag retraining nga ginagyan sini nila. So kita nagapati man iya banwa nga ang mga traffic enforcer naton subong, wala na yan nagapinalagpat sa kung ano man ang ila sining gina pangsaway or may gindakop kadira bangod nga nakita nila nga may violation ikaw. Wala na ini sila subong pinalagpat sa aton sining mga kabumbo. Ang concern lang sinadriban is that nga daw kasubong iya nga naandan na lang ining mga traffic enforcer sa pagpang-insulto, lakip na diri ang threat.
Tiano karon ang lihok na diri sa Transportation and Traffic Management Office. Say maswed sa aton sini nga mga opisyales sa paghatag man sa nagakaigo nga proteksyon sa mga traffic enforcer nga ini. Kung madumduman nyo pa to, may ara ganito yung driver nga babae ito nga nangin record breaking for the longest standoff sa tunga sang isa ka driver kag sang traffic enforcer. And now here comes another situation kung sa diin nga naglabot sa punto iyang ginpakitaan or gintayaan sang sundang ang mga traffic enforcer. Tiyang concern sinadri naton banwa, what's next? Basi bala makibot kita may tayaan sang pusil? Worst, hindi lang taya, basi pulpugon sila, matiruan sila, or mabunaan sila. Kaya ko yan nagapati, ako nga kinahanglan man sa aton sining mga traffic enforcer sang proteksyon. Protection in the sense nga tungdan sini nilang ila sini nga responsibilidad. Nga wala sang kahadlok kag kakulba sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kon maandan lang ang aton sinima traffic enforcer, masami ginasimo-simo, ginagulat, ginainsulto, ginapahog, hindi na ni sila makatungod sa ila sini nga trabaho. Anong resulta sina? Ang resulta sina banwa, pinagustuhan ay na sa mga dalanon rin naton. Chaos ng guwaya sini. Kaya lang alang paya karon niya mamanage pa dang traffic enforcer sang flow sang traffic. Alang-alang karon iya nga mangdakop pa dira mga traffic enforcer sa mga nagaviolate sa mga city ordinances. Kung ang kabaylo man lang sini, buyayawon siya, ang kabaylo man lang sini, tayaan siya or pakitaan siya sang sundang, or ang kabaylo man lang sini, tayaan siya sang pusel, o kon ipistolwip, o kon tiruhon siya. Pero hindi sala iya sa mga traffic enforcer. Ara lang ina sinadra banwa, agod mapasiguro ngang mga ordinansa naton sa patag sang trapiko ginapatuman sini nila. Ara sila sa mga mayor nga dalanon naton para mapasiguro nga mamanage sang maayo ang dalagan o ang flow sang traffic. Tikon ikaw nga driver sang public utility, private vehicle, kung untouchable iyang pamatsyag mo sa imo sining kaugalingon, sa aton sining mga kabumbo, tiyang problema ara sa imo. Hindi iya sa mga traffic enforcer. Kung ang problema mo iya, kung ang pamatsyagan mo rather, nga you are above the law, siguro may diferensya na ikaw iya sa imo sining nga paminsaron. Sa aton sining nga mga tagpalamati. Kag kita nagalao man kung tani banwa nga mahapos man lang ining mga ordinansa nga ginapatuman sinadri mo. Diri sa syudad sa Iloilo, galing nagalibog ang ulo ko nga kabudlay sundon. Sa diin abi ang problema. Ang problema numero 1 nagaumpisa sa mga driver nga mga tunto. Driver nga mga huros-huros, driver nga mga tikalon. Driver nga mga hambog. Driver nga mga may ginasaligan.
Sa pangkabilugan, driver nga tampuhaw. Ma-identify mong isa ka driver nga tampuhaw kung may dako-dako na yang signage nga nakabutang dira nga no parking, dira man siya gyapon nagapark. Ti karon mag-amo sinang plastada sa wayon sang traffic enforcer. Ginatungdan niya lang iya trabaho. Buyayawon mo lang ya. Sa wayon sang traffic enforcer, tayaan mo lang kasundang. Sa wayon sang traffic enforcer, tayaan mo lang iya karmas luthang. Tining mga traffic enforcer nagatrabaho lang man nimo kay may mga ginapulian man niya nga pamilya. Pinsara bala nga anong init subong, pilang init subong bombomel. 39 ang latest na basi kung mga 40, 41 na. Sa aton sinimatag palamati ang heat index naton. Di ko imagine nga nagapatial sila sa initan. Kaya mo nang ila siniyang trabaho. Di buinas ka pa gani kay kung private vehicle ang ginamaniho mo, nagabagos mo sang aircon, hindi ka pa batsyag init Kung di pampasahero, medyo mainit-init man. Pero samtang ka nagabiyahe ikaw, nagadrodapya man hangin, mabrubugnawan ka man gawa. Pero pariyo lang ka mo nga nagapangabuhi man iya sa dala naton, sa aton sini nga mga kabumbo. Di kabay pa, simple nga mga pagsulundan ini, kabay pang hindi na maglapot iya sa binaisay, insultuanay, taya ay pusil, taya ay sundang. Kaya ang resulta, sini problema gid lamang. Ano gid ya kabudlay nga magsunod sa mga ordinansa diri sa syudad sa Iloilo? Kung nakakomiter ikaw sang violation, kag do hindi ikaw kumbinsido, di pwede mo man ina ma-contest dito sa talatapan sa Transportation and Traffic Management Office. Hindi mo na kinanglan pag-usikan sa tsimpo nga pinaisog-isog ka na imos nga sa dalan nga maghambal ka nga hindi ko ya magbaton sa ticket mo na, so on and so forth. Amo siya mo santo. Anong ginansyahon mo sila drabe? Pero kung diskumpiyado ikaw sa violation nga ginbutang dira sa traffic enforcer sa imo, di pwede mo man na madala sa talatapan sa Traffic and Transportation Management Office kaga dito ikaw magprotesta. Hindi dira iya sa tunga sang dalan kay karon kung magbinaisay ka mo, magpugok dalagan sa trapiko, tanan sini iya banwa apektado. Kag kabay man tani nga tagan man sa nagakigo nga tulupangod sang Traffic Management Office sa aton sining mga opisyales sa syudad sang Iloilo, kung paano man maprotehiran ang aton sini iyang mga traffic enforcer kay daw kasubong iyang ini sila banwa ang masami karon nga ginainsulto kag ginapahog. Basi may mapinsaran man mga legislative nga mga sahi sa nga lihok dira or legislation ang aton sini nga City Council. Basi may hingyoon man kag iduso sina dira nga mga pagsulundan ang talatapan sa Transportation and Traffic Management Office, mas labing maayo sa aton sini karong mga kabumbo. Ikabay pa nga way na sang may mga kasubong sini nga matabo pa kay may ara pa nga daan subong nga nagakinasuhay, adtong driver sang sa lakyan tubla dito sa may distrito man sang Mandurriao kag sang traffic enforcer to nga iya sini nga ginhabuyan man sa mga malaing istorya, kag subong naman ini banwa yung gintayaan sang kutsilyo sa distrito man sa gyapon sang Mandurriao. 32 minutos sa nakaligad sa taknang alaw na pagbalik naton na banwa. Speaking sang traffic, bulan sang Mayo, Road Safety Month, pero asod-asod iya ang nagluntad sini nga vehicular aksidento.
diri sa syudad kag subong man probinsya sa nga Iloilo. Tama ka daw balik awot kag daw pagpangsunlog ang sitwasyon naton karon kun diin iya banwa nga may ara sang ginaobserbar agod nga malikawan naton ang pagluntad sang disgrasyas dalanon didto pa kag nagadamo ang nasambitan sini karon nga insidente. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 33 minutos na kaligad sa tak ng alauna. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela Dos, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting musical show sa ining weekend sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o kon the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig kung nagagamit sang washing machine. 6 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombuan ay sa udto sa gyapon ko punimo Bombo Chama Blanco Hover. Check ko naman this time balita ni Bombo Paulina Piliora. 3 ka mga vehicular accident na record subong sining adlaw. May ara sining agalang dito sa may distrito sang La Paz. May natabo man gani dito iya sa may banwa sang uton nga kung sa di na sideswipe ini siya sang kagahon na siya na sideswipe sa gabi, kagahon na siya na hibaluan nga biktima sa isang vehicular accident. Kag sa may district or sa banwa sang Galeganes may nagluntad man nga vehicular accident. Check ta mga balita nagikan sa Patrol Mombo Pauline, please go ahead.
Bumbot siyang detalye ko diri sa mga natipon man naton nga balita sa patrol. Tatlo gid ni ka vehicular accident man ang nagluntad diri sa bahin man sa siyudad sa Iloilo subong man sa probinsya. Bumbot siyam sa aton diri una nga balita, may nagluntad man nga vehicular accident dira man sa bahin sang Banwa sang Liganes sa diin nakabunggo diri sa poste sa nga kuryente ang isa ka taxi driver kag ginalang sang aga matapos nga napiyungan ina siya dira sa may barangay Gihaman, Liganes, Iloilo. Ang driver ginkilala diri kay alias Toto, 32 anyos, residente gid na siya sa Barangay Poblacion, Leganes, Iloilo. Kag sa aton ginpakigangutan ang investigador sa Leganes Municipal Police Station nga si Police Senior Master Sergeant Emmanuel Maude. Iya diri ginpahayag nga halin sa ilang puloy-an ang driver kag padulong inikuntani siya pamatsyam sa may syudad man sa Iloilo agud nga mag first trip apang pahayag diri sa driver nga napiyungan ini siya samtang nagamaneho kag medyo kurbadahon dirabi ang dalan sa giluntaran man sa aksidente rason nga nadulaan ini siya sang kontrol kag nakabunggo sa poste sa wala niya nga bahin. Maswerte lang kay wala man ini siya sang patal nga pilas kag dako man tong bulig sang airbag niya kabambot siya but may mga minor ini siya nga kapilasan kag ginpahayag na lang nga nagpadulong sa ilang puloy-an sa may poblasyon matapos man nga gindapatan sang first aid. Pabati bila naton ang ato nang interview kay Police Senior Master Sergeant Emmanuel Maude, ang investigador sa Leganes Municipal Police Station. So, ang initial na investigation naman to, ang sunod sa driver kay Gina, ang halin sa ila balay sa Barangay Hardelisa, Barangay sa Division Barangay Poblacion, Leganes, Iloilo. So, kami padulong sa dad sa Iloilo kay ma-first trip sa bala dahil sa taxi. So, sa linya ko noon, napiyungan sa moto nga nadula ang kalkulasyon niya sa pagmaniho. Nag-overshot niya sa vacant lot sa left side sang highway kung gatubang ka sa Pasite, bala. So, linmugwa niya to ang poste sang barangay. Kaya mo to nga nag-overshot sa vacant lot. So mayo lang to ang driver, wala mang gidman no yang alawas, wala man sa seryoso nga kapilasan, minor injury mo lang to. Kaya tinita ko man bulig sang ang naglupok din yang airbag la sa sakyan niya. Bumbotsyam si Police Master Sergeant Emmanuel Maude, ang investigador sa Leganes Municipal Police Station. Sang kaninaman, sang aga, mga pasado na alas 8, ini siya sang aga dari man sa bahin sa syudad sang Iloilo. Kasi din may nagluntad man dari nga vehicular accident sa bahin man sang Coastal Road sa Barangay Hinaktakan, Lapas, Iloilo City. Kasi din ang driver din kilala dari kay alias Neil, 34 anyos, residente ini siya sang Pontevedra Negros Occidental. Samtang ang driver sang Isuzu Crosswind amo si alias Pete, 75 years old, residente ini siya sang San Miguel, Iloilo. Kag sa aton ginpakigangutan ang investigador o traffic investigator sang Traffic Enforcement Unit nga si Police Master Sergeant Van Eric Solarte. Iya diri ginpahayag nga halin sa prosyon sang bituon Haro ining driver sang motorsiklo kag padulong ini kuntani siya sa city proper. Kag ang salakyan naman halin ini siya sa may area naman niya sa city proper. Kag naga-execute ini siya sang left turn kay dara siya masulod sa may emission testing center. Bumbot siya magud magkuha man sang iyang parehistro apang posible dire suno sa may nakakita man kag sa investigasyon man sang kapulisan nga madasig ang pagpadalagan sang driver sa motorsiklo bangod man sa impact sila nga sa salakyan o kon sa natuo nga bahin sang salakyan sa may atubang kay ti ko makita pagid man diri naton bubot siya nga may gatapik pa di gani nga buhok sang driver sa motorsiklo sa windshield sa salakyan kag nakaagom ini sang fracture sa iya man nga tiil, laceration sa iya nga tuo nga bahin sang iya tiil kagasgas sa dughan kag chances bong latest man nga or ibalon pa din naton ang latest man ni information sa medical bulletin sining driver sang motorsiklo but nagtuad man diri ang driver sang Isuzu Crosswind nga sabto niya man if ever nga kung anong mga medical expenses didto sang driver
driver sang motorsiklo. Pabati bala naton, bambatsam ang aton ng interview kay Police Master Sergeant Van Eric Solarte, ang Traffic Investigator sa Traffic Enforcement Unit. Sa atong diri nga update sa atong vehicular accident diri natabo sa Coastal Road sa Barangay Naktakan Lapas, kung sa diin ang mga alas 8:15 sang aga nagbungguanay ang crosswind nga private kag ang ini nga single nga motorcycle nga ang aton nga driver no kasi diin naka sustain sa mga injuries sa iyang left leg, possible fracture, laceration sa right leg niya, and mga multiple abrasions sa iyang chest, sa iyang stomach kag sa iyang ulo. Diinit tali pa kadto sir ang motor. Ang ini siya nga motor ma'am no halin siya sa barangay Bituon nga area pakadto sa proper sang city proper. Tapos Ang crosswind naman niya halin sa city proper nag-execute sa left turn pasulod sa isa diri ka aton nga smoke emission testing. ano sir naka-full na gyud siya nga ari dito sa lane sang motor o kung sa kalsada pa? Ara pa siya sa nakasulod na sa lane sa piyak nga niya. Ang kumbaga kay 4 lanes na siya, ara na siya in between sang duwa ka lanes ang opposite lane. Okay. So ano sir madati papadalagan sa motor? Base sa aton ma'am nga nakita sa aton investigasyon, no, base sa mga damages shows nga may kadasigo ng pagpapdalagan sang isa ka sang sining nga motorsiklo tungod sa damage nga makita naton. Bali ano sir ang driver sa crosswind wala yan na notice nga may nagapadulong nga motor. Late yan na notice nga ara ng motor. So bali din sir ang kamusta sa buong sir galintangan sa driver sa motor pag ang driver sa crosswind din. Ang driver sa buong crosswind naton ari dire siya no. Even though nga siya ara na sa senior citizen na siya, at the same time mga atong nga driver sa atong motorsiklo pagdalon sa subong sa aton nga medical team or aton sang ICER sa Don Benito Hospital for treatment. May na-contact mo sir ng family sa motorsiklo? Ang cellphone subong ara subong sa custody sa aton nga ICER para kay ongoing ang ilang contact sa mga himata sa aton nga biktima. Wala man sir sa under-influence ng intoxicating liquor? Ay hindi man naton mamambal no kay bindo nga subong nga adlaw tama pa kaaga para mambal naton nga ang sakta hubog na. Pa emission center dito ang driver? Ang driver sang crosswind nagkadto siya diri para makuha sang iyang result sang iyang smoke emission. Siya lang man isa. Bambatsam si Police Senior Master Standby, balikan ta linya ni Bombo Paulin. Check ta sa di madugay no. Sa aton sining mga kabombo ma-reconnect kita sa kay Bombo Pau. Sa mga kabombo naton baw dubli halong gid or triple halong gid sa pagmaniho sa inyo sining mga salakyan, magpadalagan lamang sang eksaktuhan sining iyang kadasigon sa inyo sining mga salakyan agud malikawan naton ang disgrasya sa dalanon. Kung hindi taman malikawan, kung itsaktuhan man lang dagan sa imo sining pagpadalagan mo sa imo sining salakyan, i-minimize naton ang lastro kung pilas man nga maagom pananglitan nga hindi kita makalikaw sa sining ginatawag nga disgrasya sa dalanon. Balikan ko ang linya ni Bombo Paulin Piliora. Bombo Pau, please come back. So sa naman natin mamutsya malagid man ko no ginpahayag diri sang driver sang Isuzu Crosswind nga wala niya matarupangdan ining nagapadulong nga motorsiklo mangod sa layo nakita niya kuno do medyo hawan pa man ang dalan then nakita niya sa unhan ining bagon then motor may naga-overtake na gali nga motorsiklo sa likod sinang bagon kag wala niya matarupangdan mangod badasig ang pagpadalagan kag ang motor na alang-alangan siya kag ara na siya abi sa tunga kay nag-execute naman sang left turn pasulod diri sa may emission testing center sa bahin naman sa Hinaptakan, Lapas. Kabahin ng balas ang nanging pahayaga ni alias Pit, ang driver, sining Isuzu Crosswind nga nabungkuan sa motorsiklo. Kaya nga pasulod na ko dito sa makuha ko sa registro ko. Kaya pagsulod ko, ang salakyan na damo ganing ikuan nga. May salakyan, may bagon. Ang bagon siguro nagbahar na blakay. Sundan mo or ginasugataan mo? Layo pa mo, layo sa oo. Kundi dire ko dara ko nagalin mo ma-left turn ko. Gulpi lang niya ang sa bagon, tag-overtake siya sa bagon. Pag-overtake siya sa bagon, tudo pa kano dagan niya damong ganik ka. Tingkiyalin sir aw. Sa may bilya. Sa bilya, maano ka ditani sir sa emission? Makuha sang retro ko Smoke test. Tanaan kumpleto na, may kumpleto na isang 13 ko pa na registro. Galing kay wala ko makuha dayon ang iyang original.
Ti amo na gid balik ko. Wala mo gid siya makita, sir. Wa siya makita gulpiada lang siya. Signal ka man. Oo, ay signal kan mga fan ko. Kaya ginahugan mo siya tayo. Oo, pinanawan din di naman mo tandog kayo nagakuan siya. Ano plano mo sa po, sir? Ati ano tama kay disgrasya na may insurance man di may insurance siya. Galing ang bulan. Pero conscious man siya, sir, no? Oo, Ano nagtapik siya sa imo gid sa lakyan? Oo, ay amot naglapaw sa mo at tanawag damage sa piya ko. Ano naglapaw siya? Pero ang ulo niya naglampos gid sa imo nga. Ambot ay ko kakita. Ano yung medical expenses? Di may insurance man mo. Oo. May insurance man siya. Depende sa istoryanay. Oo. Si alias Pit ang driver sining motor o kung sang salakyan nga nabunggoan sang motorsiklo dira man sa bahin sang hinaktakan lapas Bombacham. Sa piyak nga bahin sa probinsya man diri sang Iloilo sa may Banwasang Oton kun sa diin agad diri nakita ang driver sang motorsiklo nga ginaligar nga na sideswipe sang gabi sa barangay Abilay Norte, Oton, Iloilo. Ang driver ginkilala diri kay alias Ray, 28 anyos, residente ini siya sang Banwasang Maasin kag sa aton diri ginpakigangutan ang deputy sang Oton Municipal Police Station nga si Police Captain Leonelin Talamilio yadrigin pahayag nga ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon ining driver nga halin sa iya kaparyentihan sa Abilay Norte kag papuli na kontani sa may Maasin kag pahayag diri sang driver hindi sini madumduman kung nabungguan gid man ini siya Bombacham o kung nakabunggo apang sang nasapuan ini o kung nagakayaon ini siya upod ang iyang motor kag may pilas ini sa wala nga bahin sa iyang lawas tanan ko sa diin man to nga side siya natumba kag wala may nakakita o kung wala man sang may nakita nga debris sang salakyan in kaso kung nabunggoan giban ini siya ang nakita lang sa lugar amo ning gas-gas sa poste sang kuryente nga posible na igo sang iyang motorsiklo. So sa subong ang gina-follow up sang kapulisan amo ini CCTV cameraman sa lugar nga ginluntaran sang aksidente agud matumod kung ano gid man bala ang natabo diri Bombacham kung ini bala na sideswipe kung self-inflicted ang natabo nga aksidente. Estable naman sa Bombacham ang kondisyon sang driver sang motorsiklo. Kabahin bala sang naging pahayag ni Police Captain Leonelin Talamilio ang deputy sang Oton Municipal Police Station. Nga may allege nga pinakita ako nung motor kag tawo sa tunga sang kalamnan. Then ang ato niya personnel nagkadoto to verify and an investigation conducted disclosed that ang ini nga lalaki nga biktima halaghalin ini siya sa Abilay Source sa balay sang iya paryente para mapuli ini siya sa ila lugar sa Masin. As alleged sang kaparyentihan kag sang biktima mismo naghambal siya nga nakainom siya. Then paglabot sa highway sa Abilay Norte, hindi siya sure, according sa hindi siya sure kung nagbungguan siya or nakabunggo siya. Basta nakita na lang siya pagkaaga nga didto sa talamnan upod sa iyang motor nga nagakayaon or dira na sila nang kitaan nasapuan. Pero ang aton nga victim nakaagom sang pila sa wala nga bahin sang yalawas sa iya butkon kag sa iya nga tiil. Kag sa subong dindalato siya sa hospital kag ano man siya conscious. Sa subong ang aton na lang gid niya ma-check or ma-review is ang CCTV footage na naka-capture kang natabo sa nasambit nga biktima. Kung ano gid ang insakto nga natabo kay may ara man footage pero sa subong ina-follow up sa aton nga investigator nga makakuha sila sang kopya. Pero based sa pag-assess niyo, ma'am, natumba lang siya ayhan or na-sideswipe gid man? Kung base assessment sa aton, sa nag-responde na itong personnel, wala man may makita nga trace o kung mga debris ang matugas ang pagkabunggo. Kagdo clear man ang area, wala gid ya may nga ikapul ko nagbunggo, may nagakaladagdag nga mga parts sang salakyan, sang motor o sang salakyan, wala may nakita kag wala man gas or may nabuka sa parte sang iyang tugas ang pagkabunggo. Si Police Captain Leonelin Talamilio ang Deputy Chief of Police ng Oton Municipal Police Station. Diba si kon sa subbray niya kahulugbon naglapaw to sa iya sa gutter kag tupa sa
tawag siya gani, tupa sa talamnan, tapos pabangod yung na sideswipe sa bumbo pao. Amo ni gani ang mga ginakonsiderar man nga mga scenario sa nga kapulisan apang kay ang ma-confirm lang ini kung makita na gid man ining CCTV footage sa area amo ning dako gid nga bulik agud ma-identify kag may baluan man kung ano gid exactly ang natabo sang gabi antes ini masapuan nga nagakayaon dira man sa bahin sang Uton Bombocham. All right. Dati ang mabahin, ang nagtabo man diri or base man diri sa mga nag-viral, Bombocham nga post diri sa Facebook kung sa diin nagreklamo ini ang isaman post sa social media nga gintag sa Bumbo Radio. May comment dito nga nagtag man sa Bumbo Radio. Basahon naton diri Bombocham ang komento niya or reply niya sa mga nagapamangkot kung ano ang natabo. Bangod based sa picture makita dito nga gin-post niya sa social media nga nagasakay ini sila sa tricycle dala ang ilaman nga pasyente nga may oxygen tank Bombocham. Ang nakabutang diri nga nagkadto sila kuno una sa MGRRMO, nag-ayo sila nga idulong sa hospital kaso hindi sila pagdulong kay akigan sila kuno sang ospital kay questionon sila amo na ang rason ka hindi nila madulong kuno kay may emergency clinic man kaginhambalan dito kuno Bombocham nga makadto sa MDRRMO kaso hindi gid sila kuno magdulong that time kuno do nagasala na ini sila Bombocham. So amo diri ang pahayag diri niya ang rason nga nagsakay lang ini sila sa tricycle pag nagdiretso diri sa Don Benito nangin mahapos man lang kuno ang ila pagsulod sa ospital wala man sila kuno gin question Bombocham. Gintry man nato reach out apang kay do hindi pa diri ka send man sa mensahe kay sa mga makita mo diri naton nga mga settings or options niya sa iya nga Facebook account apang sa piyak kabahin ginlapot diri naton ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sang Banuaman sang Miag-aw kag sunod diri ginpaathag sang LGRRMO o konsining Local Disaster Risk Reduction Management Office nga kinahanglan danay nga mag-agi sa nagakaigo nga procedure or protocol sa mga pasyente nga magpa-transport halin sa Banwa sang Miag-aw kag kun diin man i-refer or maluyag nga transport ang pasyente or sa ospital Bombocham. Ini matapos mo to nag-viral ang individual nga wala kuno gindala didto pakadto man diri sa Iloilo siyudad sa Iloilo sa West Visayas State University Medical Center kagagin balibadan apisan nga naka-oxygen na kagdo kinanglan kuno sang urgent medical attention sa aton diri gin pakigangutan ang assistant 2 sang LDRRMO nga si Zoila Fernandez. Iya diri gin pahayag nga antes nga i-transport or amo ni ang mga procedure nga ginpatpat niya sa aton Bombocham. So dapat ang niya diri kuno nga antes i-transport ang pasyente for example kung may medical concern kinahanglan danay nga maghapit sa first aid clinic kag kun may naka-standby nga doktor didto na kaga i-check ang kahintangan sang pasyente iya vital signs iya medical status kag kun agud masiguro kung ano ay ang iya kahintangan mahibaluan kag ano ang nagakadapat nga obrahon kag amo ang pag-forward ini sa ospital nga saylohan sang pasyente kag kun may referral na Bombocham pwede na i-transport ang pasyente kun diin man to hospital nga may available nga kung ano man ang base iya nga mga medical attention man or medical status niya Bombocham or kung diin man tumaluyag sa pasyente nga i-transport sa kaso diri sang individual nga nag-post man diri sa Facebook nagkadto man sila kuno kahapon nga adlaw nakasakay ini sila sa tricycle halin sa ila puloy-an sa barangay Namuo Norte Miag-aw kag naghapit sa ila talatapan kag nangayo sang assistance nga isakay sa ambulansya ang ila pasyente apang ginpahayag nga ginhambalan ini nila nga maghapit sa first aid clinic kay naka-standby man ang doktor. So tsakto man to ang pahayag niya sa iya nga komento dito sa Facebook apang nagadali ini sila kuno Bombocham kag hindi na bala or naglakat na lang ini bungod kay ang pag-assess dito sang taga MDRRMO is dumay difficulty in breathing ining ila pasyente rason nga naglakat ini sila sakay sang tricycle dala man to ang may oxygen tank Bombocham. So no, diri kay
Miss Zoila Fernandez nga hindi pwede suno sa iya nga maglakat ang pasyente sakay sang ambulansya nga wala sang referral kag kung anong ospital ang sayluhan nga do for example makadto din sila bisa Don Benito nga wala sila may nakaptan nga referral bombot siya halin man dito sa doktor nila sa first aid clinic kay do makadto ka lang bala kuno sa isa ka mall kag ma-shopping ka lang tapos tan-awon mo bala kung di nang may available so duhuol man siya kuno para sa pasyente kag basi do masiling mo ti madugangan nagid bala ang kinahanglan niya nga medical attention so dapat may assurance nga may sayluhan ang pasyente danay so antes nga sayluhan antes nga ma-refer ini siya kinahanglan nga ma-check ang iya nga mga vital signs ang iya nga medical status man kag kung ano danay ang kinahanglan niya gid mahatag sang doktor nga naka-standby dira sa may first aid clinic ang ginaalaw lang diri sa mga urgent gid nga sayluhanay nga mga ambulansya is that ining mga involved bala sa vehicular accidents mga urgent medical attention apang kung amo ni nga for example to basi do may masakit siya abi pneumonia bombotsam kag kung may doktor man lang mapaathag dayon kag matan-aw ang iya man nga kaintangan ang MDR mo sa Miag-aw may 4 ka ambulansya 2 ka driver apang sa amo na sina nga tion 3 ang ambulansya bombotsam kag isa ka driver on standby bangod nagdulong man sang pasyente pabati bala naton ang nangin pahayag diri ni Zoila Fernandez assistant to sa Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwa sa Miag-aw. So in our case sa MDR, ma'am, kay like for example, may call halimbawa from a certain barangay. Halimbawa may call sa medical related na emergency. So kung nagtawag sila sa amon, no, i-assess na sa sang amon personnel like mga ang amon personnel sa mga medical history sa patient, no, ano ang status ng patient sa amon na mismo sa time sa pagtawag nila, no, ano ang mga initial nga mga ginabatsag bala sang pasyente para malantaw nato na kung emergency gid siya or ano siya. So may mga gina-check dira kag may mga ginapamangkot, no, pati ang ngalan sang pasyente ay balan mo kung mga medical related, no, ano na naton kaya nga aton first aid clinic may doctor on duty man siya. So kung gi-pick up kita sang pasyente nga emergency sa iban nga barangay, ginakuhaan naton sa initial data para ma-relay man naton sa first aid clinic nga ginatawag naton na prior proceeding to the scene sa kundiin nagtawag ang pasyente para mabalaan sang first aid clinic naton nga may dalon ang aton responder nga pasyente nga may mga amuna nga mga sakit. So after sa first aid clinic ma-assess na siya further sang atong doktor, no, if you need na i-refer so ihimuan na sang referral sang doktor on duty na sila na siyang nag-coordinate sa mga ospital nga may availability or may nga ma-admit siya, no. So gina-exhaust na nilang tanan nga means para makapangita sa hospital nga may lugar para sa pag-accept sa patient. Kay hindi man tanan nga hospital man pag siling mga dito gusto sang patient nga i-refer may bakante. So gina-work out na siya ang pag-refer kundi nga hospital ang may available kag madasig nga makabaton sa patient. Dirito ma'am sa case ni ma'am sang nag-post dito sa Facebook, ano ang sitwasyon kagapon, kag ano ang gimplastar nila sa inyo? Bali kahapon ma'am, kundi ang patient gin-transport na nila via tricycle halin sa barangay nila. So wala may nag-call sa office. So nag-transport sila, nagdadto sila di sa Banwa, no? Nakita sila sa isa ka staff naton dire nga daw may emergency nga karga. So ginpalapitan sa isa namong ka staff. So advisean nga pag-abot nila ginpamangkot niya ang kung pwede sila makapadulong. So advisean sang staff namon nga ihapit ani sa first aid clinic para at least malantaw ang patient, no, kay para ma-enhance ang referral. So karon nagadto sila to sa first aid clinic, man sila sa first aid clinic so dadali sila kag hindi sila na magpa kung ano pa nga proseso kay gusto nila mapanaw na lang sila ang ilaya nga ginayo nga mapa-transport lang gid sila yati wala kita ang kumbaga wala bala kadasig lang mamong sang among sitwasyon base sa pag-ano naman sa amon mga sa staff sang first aid clinic sa amon man ang amo to nga status so sa do kadasig lang gid bala wala na to nga ma-assess pa mayo ang patient, no, wala na kuhaan sang kung ano pa nga mga data further nga data para nga mabalaan gid kung anong status ang patient para nga ma-transport natin.
isa rin nag-ano nga mo nga, no, kay tungod gani nga wala na isa ka driver kay nag-transport sa patient sa city, isa na lang ang standby. So nag-ano nga ipa ano anay sa first aid clinic para ma-assess kung matagaan ka mo referral. Kay ara man ang ambulance ang issue nga kung may referral na pwede gid sila makadulong. If I may ask, ma'am, kung mga nga situation nga, for example, wala na sila nakatawag sa inyo, wala na sila nakahapit sa referral clinic, I mean sa first aid clinic nga na kay nagadali sila based dito ma'am sa situation ilang nga patient, hindi di ma'am mahabal natin nga madali bala ma'am ang ambulance, for example. Ma'am, kung ginalagtaw na natin ng emergency, ara na kita dira sa emergency nga case, no, gina-check natin kung ano na tani nila nga malantaw gid ang patient bala ma-assess namon mabulan makuha namon sang medical history niya, ano naton, no, nga mabutang bala sa insakto kay ari naman gid sila mo. Amo gani hambal ko ma'am nga kung didto sila halin sa balay nila nagtawag. Nag-inform sila sa amon diri. Wala kami ga refuse nga kadtuan pagserbisan kung kinahanglanon base sa assessment namon. Galing diri na sila sa Banwa. So nasa tricycle na tikilapit dira lang man gid ang first aid clinic. So that is why amo na gid ang pinaka ano nga option tani nga ma-assess ang patient pag ma-refer to isa. Man ano ma'am na kumbaga sa amon nga side. Kung gadiritso kita sa kung diin nga lugar nga choice ang patient sa ambulance kinakarga. Kung kaisa i-refuse ang hospital, di naman makabsog. Na-shopping bala, ma'am? For example, kung wala, ma'am, sa doctor on duty, ano ang matabo dari, ma'am? So, kung wala doctor on duty, ma'am, pag ang patient natin, pag kung di ng choice ang patient, ginarisbuhan nga dalon. Kasi ka-explain kami nga wala doktor mo. So, ano naman nga wala doktor, so hindi man kami maka-determine sang sang patient kung ano gid ba lang nga batsyag na kasi aton first responders for basic life support. Bumubao. Bumacham si Zoila Fernandez, ang Assistant to sang Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Banwa sang Biangao. So subong nagadihon na ini sila and obraman sang mga pilaman ka mga pag-follow up or contact man dito mismo sa pasyente agud nga ma-direct man sila bumacham kag ma-explain man ang ilang side up ang kay amune kuno ang sitwasyon na medyo masubo-subo lang gid man tuod ang kahimtangan abi bumacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. With all due respect sa tanan sining may concern diri nga issue sa aton sining mga kabombo. Kung nagahambal man ang MDRRMO nga ara na man lang to, tadi gin pa-check up na lang. Siguro amo na lang ni sitwasyon no kung ibutang nyo sa inyong lugar ang balatyagon sang isa ka bata nga nakita yang iya sini nga iloy apisar nga may oxygen nagapunga-punga na ano iha naman sulod sa piminsaron nyo man no? Iloy nyo na o gaduko gani o kay ginalagas yang iya sining pagginawa may oxygen nga ginarkilahan pero to hindi pa katrespasser ang oxygen makapaminsar ka pa nga iplastar mo pa dalon mo pa sa kundiin dira nga ihapit-hapit mo pa para nga makuhaan lang sang information siguro kung amugi man ang patakaran PB ma-shorten naton anong butsiling nga ma-shorten kuhaan sang pangalan may isa dira kay mata nga mahusisa tapos samtang nga husisa dira i-prepare na kag ipasakyon sa ambulansya kag palakto ng ambulansya. Sige ang travel sang ambulansya, sige ang husisa sa isa ka himata, sige man ang himo sang the so-called referral para sa ospital diri sa syudad sa Iloilo. Hindi kay nagapunga-punga ng pasyente, interviewon mo pa kag hulaton pa nga matapos ang pagkuha sang information kag mahulat pagid sa paghimo sang referral para sa isa ka ospital sa aton sini nga mga kabumbo. Ti daw amo kun tani na ang isa sa mga
pagsulundan nga ti kung pwede ma-shortcut ina, mapadali. Kay kung hindi man lang hiling nga gawon, why man kung tani ni nagbader ang pamilya sa aton sini mga kabumbo. Kag medyo lapaw na gid ako sa Latin, sabi mo, pero may masunod pa man nga pagpangalagad naton kay sa aton sini nga mga kabumbo, amuning pirmi nga problema referral halin sa mga district hospital, referral halin sa mga ospital sa mga kabanuhanan para nga batunon diri sa syudad sang Iloilo. For example, sa bahin sa West Visayas State University Medical Center, Western Visayas Medical Center, or even sa mga pribado sining ospital, kinahanglan gid may referral. No? Sa aton sini mga kabumbo, naintindihan naton kung may mga pagsulundan nga kasubong sina. Kung ginakabig ang biktima sang vehicular accident, isa ka emerhensya, ano yung pagkabig mo sa sinyo sitwasyon, no? Ang iloy ginasapnay sang iya sining himata, nagaduko, gina-oxygen, pero sige pang pagpunga-punga, ano niya? Hindi ni emerhensya. Sa aton sini nga pag-review diri sa aton nga mga kauturan sa pagpungko ni President Bongbong Marcos, 18 ka mga local government unit ang nakaangkon sang patient transport vehicle sa mga ambulansya, recipients, Badyangan, Balasan, Barutak Nuevo, Barutak Bio, Bingawan, Kalinog, Istansya, Lambunaw, Leon, Miag-aw, New Lucena, Uton, Pasig City, Pavia, San Joaquin, San Rafael, Tigbawan. Ari pagid, ambulances of Iloilo Hospital now equipped with life-saving AED or automated external defibrillators. Ano na? Defibrillators. 12 kabilog. Ari pagid, upgraded. Capitol buys 5 ambulances. Iloilo Provincial Government purchased 5 units of ambulance to augment the medical emergency needs, particularly to transport the COVID patient. Ari pagid, 6 district hospital may new ambulances sa aton sini nga mga kabumbo. Ti anon lang isang mga new ambulances, anon lang isang equipped with AED, anon lang isang brand new. Kung kinahanglan mo anay nga magpa-record to kag hulaton mo pa iyang makumplito anay ng record, amo na ganing hambal naton. Kung may pagsulundan ka mo, okay gid ina, pero pwede naton ma-shorten bala ina. Ang ideya is that nga kung magpadulong sa mga emergency clinic, sa mga kabanuhanan or the MDRRMO, may isa kay mata nga mapabilin. Para amo tong interviewhon. Samtang nga sakay na iya nga daan, pag abot nila isakay na yun ang pasyente, kay kabalo naman niya distinguish nila ang mga taga MDRRMO, taga emergency clinic, kabalo na sila magtumod kung emerhensya na kung hindi. Pero this time, hindi nila ma-qualify ni as emergency. Nga apisar nga may oxygen, nagalagas pa sang ginawa yung gyapon ng iloy. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti ang nagagwa sini karon daw ila pa sala. Ara man lang gali dira, may naka-standby man sa aton sini nga mga kabumbo. Why nyo lang galing mahangpan ang posisyon sang bata, no? Ngati naunahan sang iya sini nga kulba, makita yang iya sini nga iloy, apisar nga may oxygen, ginalagas gyapon ang ginhawa. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon kamo, abi, ikaw nga nagapamati dira subong, maamo sining sitwasyon sa imo sining iloy, hindi ka magsala-salaihan nga mangita sang pamaagi para lamang nga mamadala sa pinakamalapit sining ospital or madala sa ospital nga makahatag sa nagakigo sining medical nga atensyon sa iya. Sa aton sining mga kabumbo, ti kabay pa nga ma-plastar ini ang aton lang sinanin ginapangabay, ma-shorten ang proseso. We respect the process. No? Ti kung tani ma-shorten ini kag may mga pamaagi nga kung makabig kinahanglanon gid emerhensya gid, madala gilayon ang pasyente sa ospital, hindi na kay damo pa sang istorya kuris-kuris, tudlo ka dito spiyak, tudlo ka dito spiyak.
No? Kung natamaran ka mo magtrabaho, sus Maria Kagusip, saraduhin nyo ng inyo sining mga opisina kay tambakan namon uling, makwartahan ta pa. Lapaw naging ko sa Latin, 11 minutos na nakaligad sa takdang alas 2, standby na kamo sa kapon namang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Inisibambot siya, Mablanco, vergabilin sa imo sa manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting nga musical show sa ining nga weekend sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharist 6 celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa
May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sa hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kun pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa Good Experience Hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang katuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga matrack o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 7. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It is now 2:22 in the afternoon, 22 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine on a Tuesday, May 20, 2025. Kumusta ka mo? Kumusta ang adlaw ta? Kumusta morning nyo? Hanggang saan kayo umabot? Sa mga nagapang labada, ba na may gini nga tiyempo para inog pang lahalay, no? Kay ti isa ka oras pa lang, malana ang imong hinalay sa kainiton sa aton nga panahon. Anyway, sa sining nga hapon mainit man ang aton nga mga istorya nga igadulong sa inyo. Damo pa nagapaapa sa ilang mga stories about their mothers. Mother's Month pa man, ano? Bisa nakalipas na ang Mother's Day, pero Mother's Month pa man, kiti May pa man. So, welcome sa gihapon. Ang inyong mga istorya dira, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome sa kahapon lamang program sa Martes ng edisyon. Kaupo din niyo si Tita Regine. And here's our song for you sa saning hapon from Nino de la Pazmas. Babalik, balikan. Good afternoon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakaling. Nagising ang matagal na ibig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon din nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi
balikan, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita, hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo. Babalikan, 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 babalikan kita. Babalikan kita, babalikan kita, babalikan kita. Babalik-balikan, Niño de la Paz Mas. Anong lugar ang imong katuan nga na namian kagid nga balik-balikan, or maybe someone in your life nga nangin kabahin sa imong kabuhi nga gusto mo pa nga balikan? Sino na? Share, or maybe an experience nga daw nagahatag sa imo, no, some very nice feeling. Do ka namin ilang balik-balikan ang mga kahapon. Sige B, share that B. Share lang mga stories nyo na. Ari lang ko di mahulat. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton. Kaya ipadulong or ikaw mismo dulong diri sa estasyon sa Bombo, diri kita sa may mapa, or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, maumpisa na kita ha. May pang Mother's Day diri nga luyag i-share sa aton. Si Lolo Dencio. Musta ka na, Lo? Dear Inday Regine. Ginasiling, pasidunggan mo ang imo iloy, agod ngang inadlaw ang ginhatag sa iya sang Ginoo, mangin malawig. Inday Regine, maayong hapon sa imo, kag Happy Mother's Day. Belated na, Lo, no? Salamat. Ang bulan sang Mayo, ang bug-os nga kalibutan, nagasaulog. Aton madumduman, sang tanan nga iloy, amuman ang pagtawag mo sa ila, nanay, mama, mami, kag iban pa. Depende sa naandan. Ini nga adlaw ginapatungod sa ila sa pagpadungog sa ila. Ginpili ini nga adlaw agud ipahanumdum sa aton ang madamo nga butang nga ila hinimuan. Kinasiling, it is not a surprise to dedicate one special day to our heroine, sa aton nga family, sa aton nga kabuhi, our dear mothers, because more than any other hero, she devotes her life and love to her own nation, her family. Ginasiling pagid, it is said that behind every man's success is a woman, and often than not, she is a mother. She guides and shapes the person that we are now. Kaginasiling, there is no greater love than a mother's, or a mother is the most lovable and affectionate person that we can ever relate to the world. Our relationship with her is the purest and everlasting bond that we have ever known from infancy to adulthood. Aton gid mabatyagan. It is our mother who always stands for us. When we were small, ang mother ta is everything we need. Permita gid ginatawag ang aton nga iloy. The very sight of her means the world to us. We could only thank and praise her for everything that she has done for us. Inday Regine, gapati ako nga sa tanan nga tion, ara ka sa mapiot nga kahimtangan, ang imo nanay imo tawgon. May nasaksihan ako sang una. Samtang nagalakat ako pakadto sa eskwelahan, may isa ka motor nga naglabay. Tama ka dasig. Wala niya matalupangdan. May nagaparking nga tanker nga truck. Ang iya karga gasolina. Nakibot ako. Gulpi lang may lumagpo. Nakita ko ang driver sa motor. Ara sa idalom sang truck, gasinggit, nanay, buligi ako. Nakita ko, buka ang iya ulo. Kagapiswit ang dugo. Gakurog siya.
Nakita ko, naguntay na lang. Mandamo nga tawo ang nagbulig, gasiling sila, patay na. Nagpauli na lang ako, wala na ako mag-eskwela, kagang tuhod ko, gakurog man. May isa ko ka istorya, may gahigugma. Ginapilit niya nga sabton siya sang iya nobya. Nagsiling ang iya nobya. Kung ihalad mo sa akon, ang tagipusoon sang imo iloy, sabton ko ikaw. Isa kaaga, pinatay niya ang iya nanay, kagkuhaon ang tagipusoon sang iya nanay. Gisulod sa yahong, kagdalon sa iya nobya. So samtang nga nagalakat siya, nakadanlog. Didto siya nagtupa sa mataliwis nga kahoy. Nabuyan ang yahong, kag siya natuhog sa dughan sang mataliwis nga kahoy. Nagsinggit siya, nanay, buligi ako. Katatlo niya tawgon ang iya nanay. Nagsabat ang tagipusoon sang iya nanay, anak, yari ako sa tupad mo, wala na ako mahimo. Kag didto siya napatay sa tupad sang tagipusoon sang iya nanay. Nadumduman ko ang kanta, nga so children, obey your mother. Obey them faithfully. When you lose your mother, you lost the best of all. Hinday, pasensya sang agi ko, kay gakurog ang lawas ko. Siguro epekto sang bulong nga antibiotic. Gusto ko lang magtulog, kay wala ako gana magkaon. Ay, may panyaga ako, si senta katimo. Kung panyapon, si senta man katimo. Hinday, hindi ini tuno, dapalgid. Namit pa ko na inasal nga manok. Hindi, Regina, hisa ako kay Lola Amparing. Kay gaedad na siya nung 26, mabakod pa siya. Palangga siya sang Ginoo. Ako, Inday, sa pamatyag ko, ang tanan nga parte sang lawas ko, may masakit or may sakit. Siguro, Inday, hindi ako palangga ni Jesus. Okay lang, Inday. Pasalamatan ko sa iya, ang tanan nga bugay niya, bisan mapiot nga batunon. Asa na lang diri, Inday Regine, salamat sa pagbasa mo sa akong kasaysayan, ang tagpadala, Lolo Dancho. Damo ka naman sakit subong sang kalawasan, yung ginabatsyag, Lolo Dencio. Well, never ever say, hindi ikaw palangga, ha? Because tanan-tanan, bala kita, palangga, gid sang Diyos. Diba? Kita lang na ang naghahambal, nga hindi kita palangga. But never, nga, nangin matuod ina. And everything nga nagkakatabo sa aton nga kabuhi, inatanan, may purpose. Inatanan, may rason. Kag if ever no nga we feel that we are so weak, dira nga nagagwa ang pagkabakod gid sa aton nga Ginoo. So continue to be faithful to Him. Kaya magani nila no kung if you carry your own cross, that is pretty normal. Kag amo ginaang ginapangayo niya no. If you want to follow Him, carry your own cross. And if ever nagabatsyag kita, mga miseries, mga sufferings sa aton nga kabuhi, that is an opportunity ko no. Nga ma-share mo man ang tanan nga mga sufferings sa ginagyan ni Jesus, ilabi na gid sang siya ang ginlansang na sa cross. So ako just imagine no, kung ano kasakit ang iya nga inagyan. Nothing compared sa aton nga ginaagyan sa subong. So consider still yourself very lucky and very much loved. Stay on the positive, Lolo Dencio, no? Hindi lang kita magkadto sa punto, mag-self-pity kita and maging negative na gid ang aton perspective sa pagpangabuhi. Smile gyapon lo, and continue lang, no? Sa pagsulat, diri sa KLP, kaangay sa ginahimo man ni Lola Amparing, vitamins yan na siguro ang KLP kag ang pagsulat diri sa KLP. So with you, I hope. Salamat gid, paayo-ayo lang, Lolo Dencio. 36 minutes after 2 o'clock.
Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted Nagigan ni kay kauyok, dear Tita Regine. Maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa matahom nga programa. Kahapon lamang ilipinagid kanimo, Tita Regine. Ako, Tita Regine, isa man sa mga maukod nga tagpamati sa sininga programa. Kada alas 2 ang takna sa hapon. Kag na daog man ako sa pag-ambit sa akon kaagi nga kulba kag delikado nga sitwasyon sa akon kabuhi kag sang akon pamilya, Tita Regine. Yari ang akong ngalan, pero hindi nalang pagbasa, ha? Tawagan lang ako kay Kauyok. Tita Regine, para mahibalaan sa tanan ang kabangdanan, akon ini pagasugudan. Tuig 1983, kusog sadto ang mga walhon nga grupo sa Pilipinas. Ilabi na dito sa among lugar sa Dumalinaw, sakop sa Zamboanga del Sur. Sa among lugar, halos 90% ang mga masa. Kag kami naman nga hindi mamasa, ginbalay-balay sang adto sa mga armado nga bagong hukbong bayan. Kag ginpaintindi ang ilang katuyuan kag klaro nga kontra sa aton pagdumalahan sa aton nasyon nga Pilipinas. Kag akon man ginhunahuna nga kung hindi ako mag-entra, daw delikado man ang akon kabuhi kag ang akon pamilya. Kung hindi ka magmiyembro, ikaw lang ang ginabantayan. Ilabi na ang imo mga istorya nga sa mga military, madamo na ang ginpamatay nga mga kawatan kag mga kontra sa ila nga pagdumalahan. Kontra gid nila ang mga kusog magtabi o report party sa ila. Kinahanglan kung hindi ka miyembro, sinipiran ang imo baba. Kag ang imo tabi, kung ikaw tabian, makabungkag sang grupo. Ang grupo kuno ang mabungkag, mauli pa. Pero kanang ulo mo ang mabungkag, hindi na mauli. So kung hindi ka masa, ikaw lang permi ang ginapanilagan, kag madala ka nga madudahan. Huna-huna ko, delikado gid. Kag tungod man sang kapigado, sang amon pamuyo, wala ako sang mahimo. Hindi man kami makadali sa paghalin, nga abi mabakwet, kag napilitan na lang ako sa pag-entra sa walhon nga grupo. Kaginhimo nila ako nga kauyok sang mga masa. Hindi ako armado, commander lang ako sa mga masa sa amon lugar. 20 katawo ang akong sakop. Kag may hatagan sila sang kwarta, 5 pesos per month. Kag isa ka salmon nga bugas, kag diri na nila ihatag sa akon, kag collection man sa mga armado sa akon. Kag kada bulan, may buhaton kami nga ed o education. Tagaan lang nila ako sa balasahon nga amo ang akon basahon sa amon nga ed. Siyempre, ang ila isulat kontra gid sa panggobyerno kung sa aton pa ginahiluan ang huna-huna sa mga tawo. Ang iban nga mga nasulat matuod man, ilabi na parte sa militarisasyon. Amo nga ang mga tawo daw ginda igan ang ulo kag mainit man sila sa aton gobyerno. Sa akon kaugalingon, neutral ang akon huna-huna. Wala ako mainit sa aton gobyerno kay nagpamiyembro lang ako kay daw delikado gid kung solid na ang amon lugar. Kag ginpahibalo ang tanan nga miyembro nga magrally protesta didto sa Pagadian City. Alas 7 sa aga, naglakat na kami pakadto sa syudad para mag-rally kag madamo ang mga tawo nga nagsunod sa among rally.
Nagupod man ako kay siling sang iban. Kung hindi ka magupod, delikado ka. Kay adtuan ka sa mga armado. Halin sa aga, tubtub maghapon. Kag pagpauli, naglakat naman kami. Hindi man gid malayo ang amon nga lakton, bali 1 kilometer. Ang amon barangay official, Tita Regine, mga masaman. Ang barangay konsehal, gitagaan sang armas. Pagkahibalo sa mga CHDF nga ginatagan sang armas, ila inigin strafing. Kay maayo na lang, kay ang iya lang tiil ang naputol, kag wala man siya mapatay. Pagkahibalo sa mga walhon, nga ginpusil ang amon barangay konsehal nga masa, ginsulong man sa mga walhon ang kampo sa mga CHDF, kag wala man sang may nasamadan o ko napatay. Ang civilian lang ay isa ang nasalabat sang bala, pero wala man mapatay. Tita Regine, kay gamuman ang amo nga lugar, nagdugang pagid ang amon problema. Kay ginpa-live-in kami kung gabi. Ang sakop sa amon sityo, didto kung gabi, didto magtulog sa simbahan. Kung hindi gani, didto sa eskwelahan. Wala sa nabilin sa balay. Kay kung may tao sa balay nga makita ang mga military, ila nga patsyon. Nahimo nga live-in kaysang pagsulong sang kampo sa mga CHDF, ang rebelde dira nag-agi sa amon sityo sang ila nga pag-withdraw. Sang amon pag-live-in sa simbahan, ulan-ulan sadto, kag puno sang tawo ang simbahan, kag tama kagahod, kag ilabi na, hubog man ang iban. Mga 9:00 na sadto sa gabi, tama kagahod sa mga hubog. Kaginsaway sang tiyo, sang akon asawa, pero hindi sila magpati. Tita Regine, ang akon asawa, isa pa lang kabulan nga nanganak, kag hindi katulog kay kagahod. Kag nangayo siya sang ininit nga tubig, kay naglain ang iyatsan. Ti siling ko, ano man ang aton mainit nga tubig, wala man kita sang dala nga tubig, wala man sang kahoy, hindi man ta kauli, kay delikado. Kag ginsilingan liwat sang tiya sang akon asawa ang mga hubog nga maghipos, kay nag-live-in lang kita diri. Kay ginsabat sang hubog, ang mamati, mati lang. Ang matulog, tulog lang. Dayon magkadlaw. Dayon ko tindog. Kag akon ginsilingan nga nagsiling kamo nga ang matulog, tulog lang. Ang mamati, mati lang. May matulog, pero hindi ka tulog. Kay gahod man kamo. Liwat pa kamo. Karon tan-awon ta. So dayon ko, ang ginkuha ang akon pinuti sa likod sang altar. Nga akon ginbutang. Kaguna-huna ko. Nga binunanay ta karon Kag maayo na lang, kaysa akon pag-istorya sa ila, wala na gid magahod ang mga hubog. Naghipos na gid sila nga tanan, hasta mag-aga. Nung nahuya man ako sang akon nga ginhimo, nga madali-dalion sang akon desisyon, kag nagpati man sila. Siguro, eksakto man ang akon istorya sa ila. Ang mga walhon nga grupo, nagplano, nga hatagan ako nila sang armas, pero wala ako magbaton. Kag nagplano ako nga maghalin sa among lugar. Ginsilingan ko ang akon asawa nga maghalin kami, kag nagpasugot man siya. Kag didto naman kami sa barangay Sumalig, Tambulig, Zamboanga del Sur. Isa ina kapulo nga lugar na libutan sang tubig. Kung didto sa Pagadian City, madamo ang kontra kung mag-agi ang military, hadlok ka. Kung mag-agi ang mga walhon, hadlok man. Basi kung ano naman ang demand. Amo nga nakadesisyon lang kami nga maghalin kag mangita sa lugar nga bugas lang ang problema. Pagtuod man, Tita Regine, dire wala sang kulba kag madamo pa ang trabaho. Mabuhi kagid, basta mapisan ka lang. Kay diri sa amo nga pulo, nalibutan sang coastal area under sa Fish Pond Development. Bisan hindi ako makahibalo, nag-entra gid ako para makatrabaho. Kag sang makahibalo na ako, nahimo man ako nga contractor sa pag-ubra sang punong.
Ako ang nagpatrabaho. Igo lang magbayad ang tag-iya, sigon sa amon ginsapulan nga presyo. Kag didto sa amon lugar sa Sumalig, tungod sang kadamo sadto sa mga rebelde, ginpatawag ang tanan nga mga nagapuyo sang amo nga barangay, nga may paghimuon nga pulong-pulong sa mga armies, halin sa 1st Infantry Battalion, Abac Division sa Pagadian City, pero ang ini nga lugar peaceful, wala sang gamo, kay wala man sa mga armado nga grupo, luwas sa mga CHDF. Sa amo nga pagpatawag sang tanan nga nagapuyo sa amo nga barangay, nag-adto man ako, pero daan na ako nga nagsugid sa akon pagkatawo sa amon barangay captain, parte sa akon papel sa Pagadian City. Kagin presentar man ako sa amon barangay kapitan sa mga military officials sang amo nga mga armies, kag namangkot ang official sa akon. Pila bala ang ako napatay nga military. Kag akon man ginsabat, wala ako sa napatay kay hindi man ako armado. Nagsurrender ako pero hindi lang armado, kag wala man sang amnesty. Tita Regine, sa amo nga pulong-pulong, ginsilingan ang mga tawo nga kung sino ang may mga armas nga wala sang lisensya, ipadala sa ila, kay ibalik nila nga may lisensya na. Kag madamo nga mga armas ang ila nga nadala. Ang mga tawo, Tita Regine, madasig man sa pagpadala sang ilang mga armas, kay wala sang bayad ang amo nga lisensya. Ang bayad sa pagpalisensya sang pusil, mahal man. Ang ila, wala sang bayad, pero tubtob subong, wala pagid kabalik, Tita Regine. Ang mga tawo naginulsol, maayo pa, wala kuno nila ginpadala ang ila pusil para nga malisensyahan. Kag ako, Tita Regine, wala gid sila makadala sang armas, halin sa akon, kaya wala man ako sang armas. Bisan pa hatagan ako sang armas, hindi ako magbaton. Kay hindi ako gusto sang away. Bisan gani ang Ginoo nag-ingon, higugmaa ang imo kaaway. Sama sa imong kaugalingon or sama sa imong kaugalingon. Kung sa ato pa ginadili ang pagpatay. Tita Regine, matud pa sa walhon, grupo kung kinsa man ang makasala pagapatsyon. Kay wala man sila sang prisuhan. Ang ila prisuhan sementeryo. Og matuod man, Tita Regine, ingon ani ang mga hitabo dito sa amo, og salamat na lang nga sa karon murag wala nay sama kaniadto ang nga mga hitabo. Tingali nahigmata na sila sa kamatuoran nga ang wala negatibo og hinaot pang unta maglihok sila sa positive, walay aron magmalinawon ang aton nasyon, ang aton nasyon Pilipinas. So, Tita Regine, din hikutob ang akong istorya nga dili ko gyud hikalimtan hangtod karon. Tingali naglisod kaog basa sa akong sulat, ang imo sender, Kauyok. So, naging isa ikaw kauyo kan miyembro sa isa ka grupo sa mga rebelde, no? So, dito ka gali sa mga tinion dito sa may Zamboanga, sa mga tinion nga tama pa kagamo, no? Sa amuto nga lugar ang mga rebelde against sa mga military, kag naagyan nyo gid, no? Nga nagasaylo-saylo ka mo lugar, kag naagyan nyo gid nga dito ka mo nagstay sa may simbahan para lang, no, nga makapalayo sa mga gamo-gamo. But it is good that you are able to survive everything. Kag ikaw, nakapanumbalik ikaw sa pagpangabuhi nga malinong na, kag matawhay na ang tanan, kag wala ikaw, no? Kumbaga, wala ikaw na ano sa amo to nga tiyempo nga tido hindi ka sigurado kung anong imo nga abtan. Kung sa masa ka, hindi man manami. Kung sa walo ba yun? Walo ka, hindi man manami, no? But God is so good. Nga tigin spare ikaw, kagang imo nga family, and you're intact. Until nga
na-attain na ang peace sa dito nga lugar. So salamat gid for sharing this with us. Kauyok, sulat-sulat liwat diri sa KLP. 51 minutos makalipas ang tak ng alas 2, magbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Pahibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. May imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sa... Kwantido, sa aton nga oras, si Lola Amparing may pang Mother's Day man nga sharing para sa aton. So, mahal kong Tita Regine, sana masayang-masaya ka sa ngayon sa araw ng mga nanay. Kahit sa ngayon, hindi ko pagid malimtan ang akon pinalangga nga nanay. So, 8 kami nga mag-ululutod. Balaan ko na nga ako ang pinakapalangga nga anak ni nanay. Tita, balan mo, ako ang panit kag tulan, no? Ang hitsura. Palahibi, kag palasunggod sa amon nga mga mag-ululutod. Mapida ko no ako sa pagkaon, nga kung hindi ko magustuhan, hindi gid ako magkaon. Tiyang bali nanay, sadto. Hibi na lang ko no ako nga hibi, kag kun kaisa, gakalipong pa ako, gani nga mahal na mahal gid ako sang nanay ko. Kay tipel niya ako ginauluuluhan, tubtub nga maumpawan ako. Hindi ko man malimtan ang pagpalangga, pag-asikaso niya sa tanan nga mga magustuhan ko. Kung kaisa, ginapalo ang mga kapatid ko nga kung if ever, nga sugoon sila ni nanay, nagadabog-dabog bala, nagakuskos ang ulo, tapos gasabat-sabat pa, nga ang baba, kaangay sang ibon nga palaksakan. So, talagang ang mahal na nanay, pantay-pantay man ang pagtingin sa amin. Kung nagabakal siya sa mga bayo o mga kalanunon, tanan kami ginabakla niya man. Kagkadamo-damo, gina iya, para lang kuno, mabusog kami o maayawan kami. Kung kaisa, nagapang hanot man ang nanay namon, kung hindi mo masunod ang iya nga ginasugo, pero hambal sang nanay ko, para kuno, nga manuto kami, kag mangin maayo kami, nga mga anak niya. Tiyambal pa to ni nanay, sadto, nga ang pagpanghanot niya, hindi kuno para nga sakiton ang iya anak, kundi para nga maging maayo, marespeto, masunurin, tubtub nga magdako, kag kung sakali nga kuwao na siya sa mahal nga Diyos, okay na gid ang mga bata. So nanay, mahal na mahal ka namin. Kahit wala ka na, pero nandyan ka pa rin sa aming puso at damdamin. Palangga ka gid namon, nanay namon, sa panahon subong, hindi ka gid namon makalimtan. Ang maayo nga pag-atender mo sa amon, ilabi na gid. Sang wala na ang amon amay, nga 42 years old pa lang, ginkuha na siya sa aton mahal na puong may kapal. So nadula na ang tatay namon, ang palangga namon nga nanay, amo ang nagatrabaho, nagapakaon sa amon, nagapa-eskwela, kag tanan-tanan na lang. Si nanay ang nagaasikaso sa amon. Ang palangabuhian sang nanay namon sadto, sang buhi pa siya, nagapautang siya sa mga tawo nga nagakinahanglan.
May close friend din siya nga may kaya, nga ginahatag sa iya at 5%, kag ipautang niya naman at 10%. Kundi may 5% siya nga kita, parang igastos sa amon nga pagkaon, sa amon pamisti, sa mga bulong, kag sa amon nga pag-eskwela. Kung kaisa, kung nagasinuplada ang mga utod ko, ginahanot sila sa tsinelas. Pero siling sang amon nga pinalangga nga nanay, para kuno ina, nga mangin masunurin at magalang sila hanggang lumaki na. Ang sabi, kung wala na siya, magiging mabait kami hanggang kunin na siya, at kung kukunin na siya ng mahal na Diyos. Ang hindi gid no nga ma-erase sa akon nga kaisipan sa panahon subong nga ang nanay mahilig sa mga kalanunon. Damo-damo pa na iya para raw maayawan kuno kami tanan nga mga anak niya kag hindi maginagaway. So nadunduman ko pa sa subong kung panahon sa kung ano-ano nga mga prutas o pagkaon ay damo-damo ang ginabakal ni nanay. Mahal kong nanay, sobra-sobra ang pagmamahal mo at pag-aasikaso sa amin, lalong-lalo na nang wala na si tatay. Si nanay ko, palakaibigan, maalwan, mabinuligon sa iya kapwa, ilabi na sa mga kasilingan, kag bisan sa kung sin-o lang nga nagapangayo sang bulig. Kung kaisa, way man ginabayaran sa mga nakautang sa iya, pero okay lang. Hulat lang, no? Kung saan o kabayaran. Kag wala man siya nagapangakig. Kabuot-buot gid sa iya. Tita Regine, sa tumbuhi pa ang tatay, do senyora ni ang nanay. Balano namanan si tatay namon, sobra-sobrang bait at mahal na mahal niya ang nanay. Way ako sa may nabalaan, nga nagbaisay sila o nag-away sila nga duha. Tanan nga mga ulubrawon sa balay, si tatay ang nag-aasikaso. Pero sang wala na ang amon mahal nga amay, ang mahal naman namon nga nanay, amo ang nag-aasikaso sa atanan nga makinahanglanan namon sa school, sa amon pamisti, sa mga pagkaon. Si nanay hindi ko ripot. Basta may kwarta, ginabakal niya gid ang para sa mga anak niya. Kung ano-ano ang extracurricular activities sa school, ginatingwaan gid na nanay nga maka-join ako. Si nanay very social man, kag mahilig man magkanta sa tong panahon, nga mahilig no sa mga awit at sumasayaw man. Ang nanay friendly, kag luyag niya magkadto sa mga baylihan, sa mga programs kag mga parties. Kita basta alam ko na kung may humihingi o hihiram ng pera, gilayon nga nagabuli gid siya. Kag basta may kwarta lang siya, wala gid siya nagabalibad. Kabuot-buot gid sang mother namon. Mapagmahal, matulungin, at maasikaso sa aming mga anak. Nanay, mula noon hanggang sa ngayon, hindi ko kayo makakalimutan dahil sa pagmamahal ng ating poong may kapal at sa kaluluwa mo riyan sa langit. Sana palawigin mo, idasal mo na palawigin ang buhay ko. So salamat sa Diyos natin at masaya at tahimik ka, nanay, dyan sa langit. Paalam, mahal na nanay. So, tubtub na lang diri. Again, Happy Mother's Day sa tanan nga mga mothers. Sa imo man, Tita Regine. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Well, I'm sure, no, Lola Amparing, kung nangin mother ka man, sigurado gid ka angay sa imo nga iloy. Siguro very loving and very supportive kagid nga klases ng iloy sa imo nga mga anak, kag maasikaso kagid sa imo nga mga anak because amo nang imo nga namatan nagikan sa imo nga iloy. But even though nga you don't have a child of your own, pero kadamo sa makahinablusan mo nga ginkabig mo gid nga daw imo man nga bata kaginatagan mo sang pagpalangga sang isa ka iloy. So, very good ikaw sa paghimo mo sa subong sina. Thank you, Gid, for sharing the good things about your mother. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, you may share your stories by emailing them
sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or sa pagsulat sini kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And magasunod na ang ino naman ng mga ginakalangkagan ng mga programs every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitaña Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. That's it for today. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll be with you again tomorrow. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.